Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, kwartahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga himuton o kung nakapabalo, mawala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa buwa sang hinibalay. Mas maayo kung permi masanag kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pa gid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sa malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man na magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala na lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinakmalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sa kilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga manumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles. Visibility. Siguraduhon nga nagagdana ang tanan nga mga suga sa aton salakyan kag iban pa nga mga accessories ini para sa aton mutalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nakasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagan sa nagakaigo nga katasigon para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang pag-intitinganan. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device. Ini isa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertainon ang mga nagapadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man o kon chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa kalihiti mo nga masaligan ng mga online shopping applications. Likawan nga magpadala sang kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking, ilabi na gid sa mga daladko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggad agud mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalit gidayon. Apang, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya ang magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkakaigo nga aksyon. Agod,
nga hindi na matubangan pa ang ila mangin biktima. Tandaan, wala sang manuginto kung wala sang tatapainto. Ini nga pahanumdom ang ginatudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Yari ang pila ka mga pahanumdom abot nga makalikaw sa fake news o konsala, mabalita ag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalidan sang impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikaduha, likawan man ang pag-share sa mga makaduluda nga impormasyon nga makahatag kapugma kag kabalaka sa kadamaan. Mangin alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton na bato. I-follow man ang mga official Facebook pages sang inyong kapulisan abot nga mangin updated sa mga pasaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agud makapadapat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom ginadulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the hope of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa aton sining programa nga nagdulong sang balita impormasyon subong man inisyatibo proyekto kag serbisyo sang inyo sining mga Ilonggo Cops kada Martes ang ulas sang liwan kundi ang Ilonggo Cops on Air. Sa ngalan sa ating Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, minkaupo ninyo sa subong agay nyo sining mga kabalikat gikan diri sa Kabalikat Multimedia Conference Center sa kaluwan ni Doc Ramil Oy. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, kakaupon man naton sa subong aga aton sining halangdon. Isa man sa mga mapisan naton nga Assistant Chief Picado Police Major Brian Alamos. Sir, good morning, kid. Good morning, sir. Ang inyong kabalikat anchor Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kag siyempre no sa subong sining Martes ang aga kabalikat Vincent. Yes. Nakadasig lang sang inadlaw no pet sa Siete na. sa bulan sang Hulyo tuig 2026. Martes. Martes na Martes kabalikat Vincent. First Tuesday for the month of July. Kaga siyempre kabalikat Vincent no basta bulan ng isang Hulyo isang aton sining Police Community Relations Month kabalikat Vincent. Yes, kagapon mga kabanan, kaupod naton sa aton sining kick-off ceremony as our guest of honor and speaker, no, si Dr. Maria Socorro Quinyon. No, mga kabanan, ang aton sining Provincial Health Officer, no, Provincial Health Officer 2. Yes. Mga kabanan, kahapon na-overwhelmed gid no si Doc kahapon mga kabanan sa aton sining kick-off ceremony. Bala naton suno pa kay Doc Quinyon kahapon
nga we're different in profession but isa lang aton sini nga aim no which is public service no mga kaabyanan. Oo, kag siyempre no, basta bulan nga ni isang Hulyo Kablikata Vincent, nakahilira ng aton sini nga mga activities no sa bugos sini nga probinsya sang Iloilo kag sa Quiapo no bidyo masako-sakong nya sini nga mga Ilonggo Cups no. Diri sa kabugusan nga probinsya tungod nga aton sini nga mga activities no sa kadungan sang pagselebrar naton sang 31st anniversary no sang Police Community Relations Month naton. Ang aton sini nga mga activities isyara na no nakalatag na kagabantayan nyo kami dira sa inyo sini nga mga area of responsibility or sa inyo sini nga mga kabanuanan kay magkanda kita no sa mga activities no sang aton sini nga mga agon nga inform ng aton sini mga pumuluyo no sang mga safety tips and reminders and of course no sa mga emerging issues Kabalikat Vincent nga ginapangatubang sa aton sini nga komunidad kag yara nung inyo sini nga mga kapulisan agon nga magatag no sa inyo sa mga knowledge kag idea and of course no sa mga ihibalo no kung sang aton sini nga mga kinamatarong pagyada Kabalikat Vincent. Yes, bantayan nyo mga kabanan ang aton sining bisita sa probinsya. So mga kabanan, anyway, no kabalik ka taruhin before kita magpadayon sa aton sining mga topiko sa subungaga nga pag-istoryahan. No, happy birthday gali sa tanan-tanan naton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sang ilang kaadlawan sa subong nga adlaw. Bata malamat mo maniwang balo kag mga binayaan. Happy birthday get. Mayad lang nga magsaulog si Mudara kadlawan na abyan. Yes, no kag siyempre no celebrar naton sini nga birthday nga chill lang Kabalikat Vincent. Hindi gid magpatama no kakpin pa nga daan ang iban na hindi kumpletong okasyon kung wala sang agwa di pataranta pero dapat no imutan naton sa lugar no nga aton sini nga pag-celebrar dira nga hindi bala sila nga pang ang iba na birthday lagpas alas 12 sa tungang gabi birthday sa gyapon Kabalikat Vincent no? Correct. Asa nga gareklamo ng mga katupad nyo dira sa inyo sini nga kagahon no kay ang iban nga dan may mga video clip or naka-video clip dira sa isa na isininom na subutang naton sa lugar no kag sa insakto sini nga oras ng aton sini nga pag-celebrar paglagpas dira sang alas 8 sang gabi or alas 9 is linong na dapat Kabalikat Vincent. Hindi mo na blang mag-celebrar sobra-sobra man kay size Right. hindi man manami Kabalikat Vincent. Yes, kagang dapat na nga lugar sang inyo dira nga ihi ka demonyo ne or agwa di pataranta pa kun si Kabalikat Erwin sa tiyan hindi sa utok. No mga kabanan dira lang libnon hindi maglibot-libot sa ulo kay karon hampakon kapag hangin karon. Tilay na daang plastada kung nakainom ikaw mga kabanan, specialty gabari ganina even sa mga reflexes naton kung ikaw dira nagamaniho kung makainom ka, di ba? So ang abutan dira disgrasya. Especially kung ikaw may pulian ka pa nga pamilya, halongin gid ang imong kaugalingon mo kasubo pa minsaron Kabalikat Erwin. Madamo na makita sa mga balita nga nabatian nga sa iya gid mismo nga birthday dira man siya ginbawi an sang kabuhi. No, bangod nga ti wala galong kay tungod nga birthday sa sobrang nga pagselebrar naglagaw-lagaw pa nga nakainom na. Te ano dirang aton dira nga makuha wala gid. So anyway, mas mayon ni sa subungaga, pwede kita makapadangat sa mga birthday greetings so dira panamyaw diri lang sa aton sini nga comment section. Diri lang sa aton sini nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office mga kaabyanan. And of course, so speaking of birthday Kabalikat Vincent, happy birthday kid kay Mama Jiel Caceres Kabalikat Vincent. Birthday niya sa subong sini nga adlaw. Wow, happy birthday gid ma'am. And of course, sa aton sini nga mga topiko, sa isang pagselebrar nato no sang 31st PCR month naton is kahapon Kabalikat Vincent no naglonsar kita sang or closing ceremony na Yes. sa aton sining training no sang aton sining mga sniffing dogs sa narcotics Kabalikat Vincent no gon nga makabulig no sang aton sining intensified campaign against illegal drugs no diri sa probinsya sang Iloilo. Yes, kapon so aton nga pagtelepon makabenan may mga nagano pa no nagpakita pa sa ila sining abilidad ang aton sining K9 dogs mga kabenan. Kopod man sa ila sining mga the best and the brightest nga mga handler mga kabenan. Pag nakita naton sa pag pa-show off sang ila sining talent kapon nga Kabalikat Erwin pag simot sang bagya determined dayon. Oo. Kung diin dira ang bag nga may unod sa sining illegal nga droga, mapa marijuana man dira, mapa shabu or ano dira, no, mga ecstasy or something. Basta when it comes to illegal drugs, mga kabanan, mapanimuan gid sa aton sining nga mga trained
dogs mga kaabyanan. And of course, Kablikat Vincent, no, sa sining ceremony o sa sining closing ceremony of narcotics detection dog and handlers course, no? Kung may class 1 ni sila Kablikat Vincent, no? R6-2025 class 001, no, nga ginahiwat ang aton sining closing ceremony kahapon sa hapon o alas 2 sa hapon diri sa IPPO Heroes Multipurpose Hall. Yes. Kaga siyempre no may demonstration na diri sa aton sining Ilonggo Cups Cover Gym. Aton sining 26 tanan ka mga participants naton, ka mga handlers naton, god nga sa ika 120 day no training Kablikat Vincent. Yes. God nga mahanas ng aton sining mga handler and of course aton sining mga canine dogs naton Kablikat Vincent. God nga mangina eksperto no sa pag-detect sa mga droga no nga posible nga magasulod diri sa aton sining probinsya. Kag siyempre agod nga maprotektahan ng aton sining probinsya sa sining halit no sang illegal nga droga Kablikat Vincent. Yes, kag dako kini nga bulig mga kabenan kag may ara kita dara Kablikat Erwin no nga mga dinapit nga bisita kahapon nga adlaw. Of course, no kag kini nga programa or ini nga training Kablikat Vincent ang ginasuportahan kino full support kini aton sining provincial governor Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kaga siyempre kagapon no ginatinan no sa aton sining provincial administrator Doc Banyas Kablikat Vincent no ini nga activity no kag grabe no nga ilaman sining appreciation sa sining training na god nga ma-enhance no ang aton sining ka or ma-intensified pag naton aton sining kampanya kontra illegal nga droga Kablikat Vincent. Yes, kagapon wala man nagpulihar gapon ng aton sining Deputy Regional Director for Operations no Police Colonel Arpa Abulkir Makalangkom Jr. No kagapon no nagatag man siya sining mensahe which is kiti dako gini nga benepisyo kay iti Kablikat Erwin sang una wala kita sa mga sniffing dogs mo no? Regarding specialized gid when it comes sa pagdetermine sang sining makahalalit nga droga but now no dako gini nga tikang no nga ginahimo especially aton sining mga trained no diri sa from Iloilo Police Provincial Office sa Kablikat Erwin. Of course daladra ang aton sining PDEA no mga kabenan kag dako ni isa na ni sa mga strategy no sa aton sining mga kapulisan sa aton sining mga law enforcement agency mga kabenan no nga makabulig para nga ma-intercept ining makahalalit nga droga nga nagasulod diri sa aton sining probinsya sang Iloilo. So amo na ang aton sining DRDO kapon nagkadtugid no supposedly kapon no ang aton sining regional director no Police Brigadier General Randolph Torres Tuanyo but then ably represented by our DRDO because may important siya kagapon nga lakat Kablikat Erwin. Oo. And of course no kadugan sa sining training Kablikat Vincent no aton sining mga canine handlers no nagikan sa nasari-sari sining mga munisipalidad no diri sa probinsya sang Iloilo gikan sa 22 tanan no ka mga municipality no diri sa probinsya sang Iloilo very supportive gid ang ila sining mga local chief executives or ang ila sining local government unit man of course sa Kablikat Vincent sa sining training no dako man no ang ginapundo or ginatag sining pundo sa tagsa-tagsa sining mga local government units agod nga mapatraining no ngayning mga ido Kablikat Vincent kag subong man ang aton sining mga canine handlers no nga 26 tanan no including na aton sining PDEG Kablikat Vincent nga agod nga mapa-intensify pagid no ang programa naton no kontra illegal nga droga kag this is the first Kablikat Vincent no nga training no sa Bugos sining pungsod nga pioneering no ang aton sining probinsya ang Iloilo Police Provincial Office no nga sa sining training agod nga mapa-augment pagid no nga aton sining kampanya kontra illegal nga droga Kablikat Vincent no class 001 nga dahil Kablikat Vincent. So malay mo kay tanang class 002 Kablikat Erwin. Kay abi ko na graduate ka gatulog tagol man Kablikat Erwin mo bro specialized niya Kablikat Erwin. So makita mo kapon sa Nawong no sa katon sining Pinalangga, Mabuot, Mapisan is ganan no nga provincial director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan no nga nalipay gid no si PD kapon because of this matter. Imagine ka whole Philippines diri gin hiwat no sa probinsya sang Iloilo kag diri gid sa Iloilo Police Provincial Office isa ini no katong malagsahon nga event Kablikat Erwin. And of course para ma-test no ang ila sining expertise no kag siyempre
ang quality no sa aton sini nga mga ido Kabalikatan Vincent. Oh. By the way na sari-sari ni sila nga breed Kabalikatan Vincent no, may Belgian Malinois, may Beagle, may ano Beagle. pa gito nga iban nga mga lahi Kabalikatan Vincent Oy, or kita nga breed no. Chihuahua. Oh, wala. Kay na sari-sari size because nga may ala nga dalag ko, may ara nga gagmay kaya ang iban nga mga Importante ang kinabasihan Kabalikatan Darwin ang pagpanimaho no, ang sensitivity. and of course no, may mga sa ang ila sini nga kadakuon sa sari-sari agod nga mga gagmay speedy naton maduol sa mga gagmay nga mga area Kabalikatan Vincent agod nga masimot kay nga iba nabi butang nila dara sa mga buo da karon ko mga or mga ano dara nga lang hindi kay go mga dalag ko so may mga gagmay dara nga ano nga mga well trained naton sini nga mga ido no nga agod nga malambot gid no kag siyempre agod nga ma-identify gid ang mga illegal contraband ilabi na gid ang aton sini nga illegal drugs sa Kabalikatan Vincent. Yes, kag sa mga graduates naton kapon nga adlaw I do hope nga madamo pagid kamo nga mashiran sang inyo sining idea kag magamit gid sa aton sining pagpanerbisyo. So good luck and God bless and congratulations gid no sa mga graduates naton mga kabalikat. And of course sa Kabalikatan Vincent Ako man no, nga salamat gid sa aton sini nga provincial director no sa sini nga support no kag initiative no nga ginalonsar no diri sa probinsya sa Iloilo sa sini nga K9 dogs training or course sa Kabalikatan Vincent sa sini nga kampanya naton nga which is nga why nagadubo no nga aton sini nga intensified campaign against illegal drugs sa Kabalikatan Vincent no every week no every month ang aton sini nga mga accomplishment Kabalikatan Vincent. Biyak naman nga bayan Kabalikatan Vincent. Okay. So sa aton sini nga kampanya no kontra pagpangawat, kinawatay, pagpangransak mga kabanan, padayon naton ini nga ginapabaskog sa ilalom sang dedikado kag mabaskog nga liderato sa aton sini provincial director, Police Colonel Bayane Manuel Rasalan. So sa mga city tips naton dira mga kabanan, nibalo naton kag always ginaton nga ginapalinton sa inyo nga una sa tanan para nga hindi ikaw dira maransak, hindi ikaw makawatan, dapat i-eliminate naton ang ginatawag nga opportunity. So mo nang importante Kabalikatan Vincent no sa aton sining makuturan no nga sa tanan sining nga tion mangin security and safety conscious kita no hindi kita magpabaya no sa aton sining nga mga properties dira kag even sa aton sining nga mga panimalay no agud nga hindi kita mabiktima no sa sining mga kawatan kay way ni nga daan way nga daan ni pili ang mga kawatan Kabalikatan Vincent kag siyempre no recently no sa recent incident nga natabo no diri sa probinsya sa Iloilo dira sa siyudad sang Pasig Kabalikatan Vincent nga isa sini ka establishment no ang nga baligya nga nakabatan Kabalikatan Vincent kag siyempre no madasig aton sini mga kapulisan no nga na-identify na Kabalikatan Vincent ining mga suspetsado no nga nagsulod dira kay mga ang iba nabi mga organized man Kabalikatan Vincent pero no identified na ining mga suspetsado kag amo na no makon mo pila ka probinsya ang ginano nila nakalambot dito sa Aklan may araman dito sa Hinigaran no sa Negros Occidental Kabalikatan Vincent no kasunod-sunod no after nila diri sa Pasig may ato pa dito sa after nila sa Aklan may Negros pa no kumbaga strike anywhere sila pero dako man ang bulig no Kabalikatan Vincent no sa mga CCTV no kay na-identify ning mga individual Kabalikatan Vincent kag makon mo that day no or a day before no kasulod kili sila sa mga store Kabalikatan Vincent nakapangita na sila sang ila sini nga mga area dira nga posible nilang Kabalikatan Vincent no nga mga entrance and exit nila no kaya naistorya na ako na personal kagapon man Kabalikatan Vincent no ang isa man sa nagatrabaho no kilala nato no nga sa supervisory no sang sining establishment no nga which is nga nagbakal pa or nagkadto pa sa dito Kabalikatan Vincent kaka-identify gid no kay makita gid sa CCTV nila sining itsura kay nagatatanga ko din malusot nga kisame. So mo na Kabalikatan Vincent no kay importante man no sa madasig nung investigasyon sa aton sining mga Ilonggo Cups kay prior sina Kabalikatan Vincent no aton sining paglunsar man sa empowering defense no sa tinikdan sining bulan sang June no kag nangin alerto no aton man sining mga pumuluyo ilabi na gid no mga business establishments naton kag kalabanan no nagasunod naman sang layin naton nga may mga CCTV dapat aton sining establishment no kay dako ni nga bulig no kangay sa
sa sini nga mga insidente nga magaluntad kabalikat Vincent. Yes, no kaga balaan man naton mga kabayan, kakatabo man lang ni amo sini nga mga insidente kung sa aton ba lang apart, no? Kumbaga kumpiyansa, no mga kabayan, wala na kita gidara ga pa mahong-pahong or wala kita dara ga ga panilag sa aton sini nga tagsa ka mga puluyan or sa mga establishment naton. Kumbaga kita man mismo ang naghatag sa ila sang motive. No mga kabayanan to act sang ila sini nga mga plano sa pag materialize sang krimen nga ila sini nga paghimuon. It's because nga kita tama man kita ka relax, no? Amo na dapat mangin mabinatayon kita, be vigilant, be alert sa imo sini nga surroundings. Kag mabalaan mo na mismo sa imo sini nga kaugalingon kung may something na or may mga makaduluda na dira nga mga galaw like as you have said a while ago kabalik Darwin nga nakita gyud nila nga tanga-tanga sa CCTV. Di paano ka na bingin di ma-determine, no? Kay ara agad gyud lang tawgid. Tapos matulok-tulok mo pa intrinsic set. So ma-determine kagid that is how effective sa aton sini nga mga CCTV nowadays. Kaysa una gani kabalik Darwin, di ba nga aton sini nga na-install nga mga closed circuit television is mga black and white pa gani. No, subong lay na. Kung gabi ligom duluman. Tapos wala pa ya audio. Unlike subong, no, very advanced na gid man. So kanami HD na. No, ang aton sini nga mga CCTV nga ginapang-install mas maayo, gamay mo lang diferensya na sa ordinary. Kag sa mahal mas maayo invest kita sa mahal kay quality man ang ibalik sa aton. Kag siyempre kung ganegosyo kita kabalikat Vincent, no. Kanami man sa aton sini nga mga layin, no, kay ang mga laws naton kag iban kani mga ordinances naton nga ginimplementa sa mga local government unit naton. Kay hindi sila nga burden, no, sa mga business owners man kundi para sa inyo sini nga safety and security like sa pag-require, no, sa nga kung magpatindog kita negosyo dira establishment dira is dapat may naka-install dira nga mga closed circuit television camera para na sa inyo man sini nga proteksyon or kangay sa kamo ning mga insidente. Ako hindi dako nga bulig, no. Kag of course sa mga empleyado man kabalikat Vincent, no, nga sa pagkandak naton sang empowering defense, no, sa Bugos sini nga probinsya sang Iloilo gina-remind always ng aton sini nga mga security officers, business owners and subong man mga managers, no, kag mga employees mismo, no, sa mga establishment ra no nga mangin security and safety conscious kita, no, hindi kita magkampante, no, kapin pa sa lubrahan naton sa mga establishment ra. Hindi tanan nga mga customer naton or mga clients naton, mga guests naton, mga buyers naton dira is masaligan kabalikat Vincent. Amo na mga alerto kita, no, even sa mga valuables naton, no. Ang iban gani pati cellphone nila nung kakamising is because nga ginatalak-talakan ra bilin-bilin kung diin. Hindi naton pag-treat ang aton sini nga mga ginaubrahan dira, no, kapin pa kung gadil kita, no, sa mga customers naton. Hindi naton pag-treat nga sa balay lang kita, sa kwarto lang kita. Nga pamilin-bilin ang pati mga wallet naton da, cellphone naton, wahig lang naton dira. Ti kadamo blas ang tawo, bala kabalikat Vincent, no. Biskan may CCTV man dira, no, kapin pa kung ang inyong CCTV operator or watchman nyo dira, watcher nyo dira is why man nagabantay sa iya sining no, kabalikat Vincent, no. Sa iya sining responsibility, no. So dapat ginabalik man sa gyapon naton, no, ang mangin security and safety conscious sa mga ano naton dira, no, sa mga owners kag mga security officers naton nang mangin alert kita all the time, no. Hindi sila kita magpawili bala kagkapin pa kabalikat Vincent, no, may mga incidents pagid. Salamat lang kita diri sa probinsya sang Iloilo, wala man sang like sa mga hypnotism kabalikat Vincent, no. Kay iban kakabili kay kakabili ko no istorya ang hindi ko no hypnotize kali kay nakabudol-budol gang style budol, no. Kay kakawili sila kay iban maganyat man istoryahon na mo. Kita mo nang kulintas. Kulintas may piso ginawa mo, no. Tapos no ma-hypnotize. Effective gid man now. Effective mo. May mukha ginawa. Pero hindi kita mo na blano in short, no. Hindi kita magpawili alam ba magistorya dara sa aton tapos may ara ka sa mulak pagid, no. Ang focus nato, no, hindi kita magapantis magamit nato, no. Kay ang iban nga daan may istoryahon, iban ka kawili baw bot na magaganyat pagid, no. So mo na wag ka kasulod dira ang mga budol is because ang opportunity man nga ginhatag naton sila, no. So dapat mangin ano kita dira, no. Mangin security and safety conscious gid all the time. Hindi magsalig, no, sa mga individual nga ginaistorya naton, kapin pa sa mga baligyaan naton, no. So dapat mangin ano kita dira, no. Mangin alerto kita kabalikat Vincent. Yes, no, so mo na yung mga kabayanan kag better check dira, no, sang inyo dira nga mga empleyado man, no, mga kabayanan, kay hindi lang mo dira magbase sa mga shoppers or sa mga manugbakal dira, ordinaryong manugbakal kay even sometimes katabo ni mga krimen inside job man.
Ah. No, determine nyo sa inyo ng mga empleyado kay base ang motive dira hindi trabaho, Ah. kundi ubuson nimo negosyo. Ah. So na mga So kabanan. mo ng purpose Oo. kabalikat Vincent no sang ginapa-require no ang mga empleyado naton sa mga National Police Clearance, NBI clearance, mga clearances no even gani sa mga certification sa mga barangay or barangay clearance kabalikat Vincent gina-require ini sila nga burden no sa mga owners man no kundi para sa security man sa inyo sini nga negosyo kay way kita kabalo no ang mga empleyado nyo dira mo na ng mga inside jobbers. Sa mga mo na bala no nga ang iban may mga kunaibans bagid no nga iban dira ano man dira gali obra no that's why nga ang iban madasig ang pag-penetrate no or pagsulod sa mga establishment naton kay may mga ano dira may mga kakunay ano sila dira may mga konsabo gali no dira sa sulod sa sulod sa aton sining establishment so mangin meticulous man kita no sa mga employee ano naton employees naton sa mga empleyado naton nga ginabaton man dira so that's why nga hindi siling kita magagi sa mga shortcut no iba nabi ka kilala niya mo ni kaya kilala niya mo na sulod ayon tigayon no kali kay ano nato nung background checking so hindi na siling additional requirements na additional burden no sa mga ano naton sa mga or mga requirements dira no kundi nga para sa security and safety conscious man no sa aton sining mga empleyado o sa aton sining mga employer kabalikat Vincent kag siyempre para man sa safety man sa mga empleyado iban galing ang mga business owners man kabalikat Vincent no on other way around naman ang iban way gina-require agad nga makalikaw sila sa mga contribution man sa benefits ang ila sining nga empleyado nga which is nga labag naman ina sa aton sining nga Dolly rules kabalikat Vincent di ba kabalikat Titek? Oy, siyempre kaga notice naton ng mga kabanan siguro may mga kakatabo man na kisa kapin pabi sa mga business owner naton dira hindi makamutama dira too much nga boka kuripot man sa mga empleyado nyo no kay kisa kakatabo man na no mga kabanan kay kisa mga kulang sa mga benepisyo o lagit pabor man sometimes so isa giisip ang tao kay kulang ang sweldo mga kabanan tiyan mo na lang isipon nila mo na maka no sa motibo no kag makanyas ang iban dira or matintar no sa mga kapin pa kung may aw wala kabla terwen pamahaw ibuhin pa sa sweldo mga patay bisan ano mo na lang na kay even sa na business kabalikat Vincent no sa mga negosyo no amo na ka ang iban gaw lumwad no sa ila sini nga negosyo is because man sa may golden heart man sila kabalikat Vincent giver man sila kaya mo na kay porante no kay too much kuripot not good gidya kay may ginatawag man no sa business sa mga negosyo no sa mga business ano nato na or sa business industry is may social responsibility man kabalikat Vincent no hindi lang sa para sa ila sini nga or sa sagwa dira kundi para man mismo sa inyo sini nga empleyado no kay ban kaganyat no sa mga temptasyon sa mga kriminal is because man nga sang aton sini nga mga ano dira no sa mga kahigpit man kag subong man sa pagka why man balaki sa konsiderasyon no sa mga empleyado nila no nga ginatawag nga kumbaga slavery man balaki sa kabalikat Vincent nga ginaparinder sang serbisyo exploitation nga lagpas sa oras nga hindi man compensated kabalikat Vincent correct so dapat siyempre ikaw lang, balikan amo na kabalikan Darwin so sakit na panumdumon so mo na sa mga boses naton da ano man naton na obra man sometimes ang aton sining responsibilidad sa aton sining mga empleyado no blamo ti interaction man na each one of us dapat bisan ano mo ka stricto da sometimes may heart ka man no para sa imo sining mga empleyado dira di ba kabalikat Darwin yes ay nagyan mo ginay and of course kabalikat Vincent no sa mga empleyado man no sa kita nga nagaobra no sa aton sining mga lubrahan ibutang man nato no sense of ownership no sa aton sining obrahan no kay makon mo kung may once nga makawatan dira ang aton sining na ginaobrahan ti siyempre mauntat dira inyo sining pag duty ti siyempre pila pada ka everyday count bala ka kabalikat Vincent no kada adlaw importante kada isa sa aton no so kung ginasweldohan kita dira nga mag as a security officer as a security guards as managers as employee no obrahon nato no ang aton sining duties and responsibilities no kay para manina sa both sides kumbaga no para sa employer naton kag siyempre para sa aton man no kay sa daily living naton kay mo na kabudlay nga nan kabalikat Vincent no mabudlay nga mawadan kita trabaho kabalikat Vincent no ka amo na nila nga mas tawhay ang tambay pero amo na hindi ka man kalagaw hindi ka man ka bakal sing mo sino gusto kung wala ka sang sweldo kabalikat Vincent correct gid kabalikat Darwin so muna dapat sa aton sining mga kultura na lesson learned sa aton
So always man nato na digin na palinton sa inyo nga para Mm. malikawan na mo mga mo sini nga bagay syempre sa aton sinitag sa panimalay dapat nakalakgid no ang tanan naton dira nga mga puloy-an kag check nyo gid tanan bala man naton no lagko naman kita pero Oo. sometimes kinang lagi kita i-remind no Yo. because of sobra man ka relax kita no sa aton sini nga mga pagkabutang sa aton sini nga mga establishmento so please no dapat mangin updated magita makabinan kaya pinaka the best dira no sa aton sini nga mga kauturan secure gid ka mo always sa mga hotline numbers sa pinakamalapit ng police station sa inyo dira nga lugar or dapat ang aton sini nga 911 response call no pwede Yes. ka mo dira ang makapadangat sa inyo dira ang mga concerns sa aton sini nga 911 24 hours 24/7 ini mga kabinan nga naga-operate and of course wala ni sang kota nga kung pila lang dang ikiter sa mo sinang adlaw alauna alas 2 kagaon alas 3 pwede ikaw katawag anytime and of course bisan ano dira ang network ang imo ginagamit pwede gid ikaw maka-access pwede ka gid makatawag even wala ikaw sang load so muna mga kabinan I do hope nga lesson learn kita and then na naton pagulaton nga isa sa aton ikaw dira no nga nagapamati nagalantaw no sa mga live viewers naton ang mangin biktima before kita mag-take action. So, Yes. proactive approach is the best nga dapat natin himukon mga kabinan rather than reactive approach. Oo. So mo na importante no sa aton sining mga pumuluyo no nga hindi kita mabiktima no sa sining mga kabataan or mahuldapan kita dira or maransak ang aton sining mga or negosyo naton dira or ang aton sining ginaobrahan no so mangin security conscious and safety conscious all the time na agud nga mangin masadya malinong kag matawhay ang aton sining pagpangabuhi sa matagad adlaw nga tanan kabalikat Vincent. Yes, kag by the way, no nakakuha kita mga kabinan sa DYIS 106.7 FM no dira sa radyo Ogyon Santa Barbara. Nagalagubong kita dira sa may munisipyo kang Santa Barbara nagapasalamat kita sa Chief Executive Officer no kay Doc Honorable Mayor no Doc Dennis Superficial kay Sir Buboy Sokal dito sa atong dira nga station manager kag kanay Mama Liza dira Cordero kay kag sa tanan nga katapo no sang radyo Ogyon mga kabinan kag sa ila dira nga world class technician kay Sir Genesis D. Mihilio kag kabalikat Ruwen galanog kita subong sa tinda kang Santa Barbara kabalikat Ruwen Of course. naton dira Oo. oh And of course, kabalikat Vincent, na mabatihan man kita no sa inyo dira nga mga radyo no sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo dira no sa DYIS. And of course no sa YouTube Good channel morning kabalikat kay Ma'am Nessa. Vincent no. And of course good morning kayo sa aton sini nga pinalangga nga sisi Yes, Good morning, ma'am. masako subong aton sining mga Ilonggo Cups no diri sa probinsya sa Iloilo of a series of activities and meetings, conferences and of course no mga activities nato no sa mga komunidad naton kabalikat Vincent. Kag siyempre no kita naman sa online kabalikat Vincent no agud nga mapalambot no aton sining nga mga serbisyo kag proyekto kag mga initiatives naton sa aton sining nga mga pumuluyo kabalikat Vincent. Yes. And of course makitaan kita sa YouTube channel no sang Santa Barbara Ogyon kabalikat Vincent. correct. Every Tuesday no aton sining program. So tandaan sa aton si mga pumuluyo no nga kada Martes no alas 10 top alas 11 sa aga no yara or nakahook up kita no with Radio Ogyon Santa Barbara. Yes, and every Monday, Wednesday, Thursday, and Friday, ang regular program naton sini sa aton sini nga programa Kape kag Balita apang ti sa sobra ka sa kuon bala no sometimes hindi nakita ka program but then tinguaon ginaton mga kabinan sa subong sini nga mga tinion nga maka regular programming kita everyday para mangin updated nga mo mga kabinan sa mga nagabaga talalupang don nga balita impormasyon proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Cups. Yes. And of course, balikan nato ng kabalikat Vincent ang aton sining mga activities no sa sining PCR month no 31st PCR month celebration naton for this year 2026 kabalikat Vincent nga nakailira ng aton sining mga activities no sa mga kabanuhanan no may mga kita sining mga bloodletting activities siyempre Kumbaga humana oo. kabalikat Ruwen ang aton Oo. sini nga calendar of activities. Sa bilog sining bulan sang July no bantayan nyo kami dira sa inyo sining mga banwa kay makakanta kita no sa mga series of lectures labi na gino sa mga no naton dira no sa mga eskwelahan no may mga coordination man kita ka Brad Vincent yes. inaplan sa pangtanan-tanan agon nga makakanta kita dira sa mga seminar lectures sa aton sining mga estudyante kay siyempre ongoing na yari na kita no sa ika 4th week na no sang pagbukas sang klase ka Brad Vincent kaga exactly no to mangin 1 month na buwas no July 8 kay nagbukas ang aton sining klase is June 8 2026 ka kabalikat Vincent. So nga madamo sang mga incidents mga
significant incidents nga nagaklanabo umpisa sang pagklase nga dan Kablikat Vincent, no? May sa first day pa lang, no, sang openings of classes sa basic education sa aton sini nga mga high school, elementary, and of course, no, from nursery dira, kinder hasta sa senior high, no, hasta sa grade 12 Kablikat Vincent. First day pa lang, no, June 8 pa lang Kablikat Vincent, no, ginaunahan na sang linog. Kaga sang recently, no, may mga shooting incident nga nagkalanabo, may mga stabbing incident, no, salamat kita, no, diri sa aton sining nga probinsya is why madala, no, ang aton sining probinsya sa sining mga incidents pang sa gyapon, no, nagahimo na kita sa mga proactive measures kabalikat Vincent, agon nga hindi man matabo, no, diri sa aton sining nga probinsya, ginaunahan na nga daan naton kagay sana sa mga bag-o na man nga inisyatibo, no, sa inyo sining nga mga kapulisan, no, diri sa probinsya sa Iloilo kabalikat Vincent. Yes, muna gani kabalikat Erwin pagin, no, last week, no, may mga quarterly nga earthquake drill pagkikita, no, mga preparation sa mga disaster, mga ano dira nga mga calamity nga maabot, no, diri sa aton anytime anywhere. Kaya muna gani no, pa sa aton sini nga Deputy Provincial Director for Administration ang linog way tanan ni lisensya. Abe Erwin, karon sa gabi alas 8 uyugon ta kada. Way na nga lisensya ang linog. So muna mga kabanan, maghalong kita always para ni sa aton sini safety, hindi lang sa inyo sining mga pulisan, no, but ginobran ni naton para sa tanan. Kaga suno pa kay kabalikat Erwin, always naton nga ginapalinton sa inyo, tanan kita diri may obligasyon, no, ang kalinong kakataway sa bugos nga probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. So muna bala, no, kaya sa liwat, no, ginabalik naton sa tanan-tanan, no, even estudyante ka man, kapin pa sa subong naman, no, when it comes sa mga recent incidents, no, sa mga schools naton, tanan kita, no, may obligasyon, no, ilabi na gid ang mga ginikanan kabalikat Vincent. Correct. Kalipat kita, no, iba na ginabasol naton sa school authorities, sa law enforcement, is hindi naton pakalipatan, no, ang obligasyon ninyo as parents, as mother, as father, or even gani ang mga magulang dira, no, mga elder, sa mga magulang sa mga sining mga kabataan, no. Kaya ang iba na kabalikat Vincent, no, kabin pa mga bullying kabalikat Vincent, no, hindi gid malikawan, no, sa una nga chimpo sa aton nga time kay exist naman ang actually kabalikat Vincent. Pero hasta lang sa tapangulay, buyaway, pero way kakalambot, no, sa sining nga mga fatal incidents, no, nga may mga shooting incident na kagang iban may mga stabbing incident, no, kay sa una nga chimpo lay dumog lang ya kag boxing mo. Pagtapos na pabalas, okay doon? Oo. Okay na. Kasi bong may mga ano na kay siyempre hindi naton makumparar man, no, kay lain man ang aton sini nga generation, lain naman ang generasyon sa subong kumbaga instant na kabalikat Vincent, subong dalaman sa social media, no, because of technology. Advance na kita, advance naman sila. So sa gyapon ang ginabalik naton, no, ini nga primary responsibility, no, kag duties, no, sa aton sini nga mga parents dira, no, nga be on top, no, sa pagdisiplina, sa pagmonitor, sa paggiya sa inyo sini nga mga kabataan, kag when it comes sa nagsikat naman ning Juvenile Justice Act kabalikat Vincent, no, restorative justice, nga bala, no, nga ang layi nato, no, actually, no, kita na sa Pilipinas ang may pinaka perfect nga layi kabalikat Vincent. It's matter of implementation, and of course, no, hindi ni sila naton pagbasol sa layi nato, no, kundi ibasol naton sa aton sini nga mga negligence man, and of course, no, sa mga ginikanan, no, nga before naton pangkuton or i-questiono ng aton sining community, ang aton sining komunidad dira or mga school authorities naton, pangkuton naton, no, ang pagkukulang man ninyo, no, as responsibilidad ninyo as parents, agon nga hindi sila nga muna wala ginambal naton kabalikat Vincent, no, nga kung kapalpakan man, kadalagan man, always, no, nag-reflect yapon sa mga ginikanan kabalikat Vincent, hindi sila nga kapalpak bata mo, basulon mo tupad balay mo, di ba kabalikat Vincent? Correct. Kaga notice mo kabalikat Erwin, no, sa una, ang aton sining obligasyon sa aton sining ginikanan is pagpuli mo, istoryahon ka, no, bakulon ka, kaysa una, uso pa sa una, lagsanay mo. Udwadlaw, ginatawag ka, Erwin! Kag mortal sin, kabalikat Vincent, no, magbato ka sa ginikanan mo sa una nga timpo, no, pero subong, no, hindi na kita subong sa una, sa ngalan sa Amay, sa anak, kag Espiritu Santo, subong na kabalikat Vincent, sa ngalan sa anak na subong kay iban kag-govern, no, ang anak ka kabalikat Vincent. Pero hindi kita magpa-surrender, no, as a parents, no, never surrender gid sa inyo sa mga bataan, kapit pamit ka sa pagdisiplina kabalikat Vincent, no, kay amo naman lang subong nga timpo kabalikat Vincent, pagkutang bata kung anong weakness ang parents balaan niya, pero kamo nga parents kung anong weakness ang bata niyo balaan niyo. So mo na bala kabalikat Vincent, no, nga isa ka adlaw nga hindi magpuli ang inyo sini nga kabataan,
hindi napagpaliwata nga hindi liwat makapuli kay sige-sigihon niya na kablikat Vincent no. Kaya why naton ginasiling pa ang disiplina, hindi naman sila nga bako lang no. Iban bakol man sa laygay, bakol sa reminders no, hindi nga sila nga bakol dayon no, pero kung kinahanglan kablikat Vincent nga disiplina no, i-implement naton all the time, hindi naton pagtagaan sila nga ano lang isa ka paghimo sang sala sang aton sa bataan is consider naton or palipat-lipatan lang kablikat Vincent. Yes, kag kung sa una as parents, ka double time sila sa aton sang bantay kablikat Erwin. No, oras alas 6 siya, wala ka pa kapuli, pihugid. Oo. Malawitan ka na, may bakol ka na nga physical, may bakol ka pa sa advice. Oh. Oh. Kag why na ya ka sorry sa unaya kag hindi Why? na effective ang mental health sa una Sige, sa mga bata. sa una kablikat Erwin, wala ka sang sala, pati ikaw lahig mo. Oo. No, isa lang. Ikaw nga kinsugo, Oo. masugat ka to sa manghod mo, magulang mo, pati ikaw nga nag-delay ka lang puli, pati ikaw Oo. dalasa na. Sige, di siya magpuli, kinulat ko pa. Oh, di pati ikaw, Oo. ti ano mo na black Vincent no. Pero why nakita dala sang una nga chimpoya kumbaga lain man generation subong no. Lain Pero man isa subong. compare naton Oo. ang iban nga mga discipline techniques Oo. is applicable pa sa gihapon Mga disciplinary mechanism, so Oo. pwede effective pa man subong Ang Oo. kurante mga kabiyanan, hindi na malimtan ang basic. Oo. Kaya mo na blambal nila Black Vincent no, kinakumparar mo lang manok kag ang piso ko no. Oo. Sa una nga chimpo kinapugo na. Alas 6 pa lang ano na ng manok, Oo. hapon na ginatipon ng mga piso. Tigaling sa Yes. bata man subong sa mga kabataan, ti subong layer na subong Black Vincent. Oo, amo nang budlay gid. Layo na. Oo. Pero hindi na to kita makalipat no sa mga ginikanan always no nga discipline no pinaka-importante no. Ang discipline wala man asang I don't know lang kung may concrete dira nga step no, pero wala na kablikat Vincent no, wala dira sang concrete nga wanong disiplina. Nakadepende na sa mga ginikanan ninyo kamo nga ginikanan. Nakadepende sa inyo kung anong Anong applicable. approach? Anong applicable nga approach kag disiplina sa inyo sini nga mga kabataan. Oo. Kay kada bata man lain man kablikat Vincent, wala na sang siling number 1 nga disiplina mo Sige, ni. siyempre, ang Okay, effective oo. ang effective dira, kung ano Mm. man ang pagdisiplina, si mo sa una Mga kabiyanan, kaya ma-reflect man na sila. Oh. No? Kung pasaway ka sa una, hindi ka na magduda kung nga pasaway bata mo sa Bakit na? Oo. Kaya mo nang bali na mga santol mo mga pao. Oo, no? kaya mo Wala nang na. bali nila complete Vincent no, kung muna kung salawayon sa una, Oo. tambal na merisi mo na orga. Mambal na mo lang nagnikana naman nga te, na-feel mo ang na-feel ko sa una. Oo, naamon sa mga kabiyanan. Pero sa una, mga kabadirwen, Ah. no, ang pagdisiplina sa una, kundi double time. Subong as parents, because of this social media or advanced stage na kita subong or computer age na kita, dapat triple gid nga pagbantay sa inyo sining mga kabataan. Abla subong, grabe subong influence sa social media. Wa kun ikaw ang ginikanan, kundi ka lang balo, intuon kapata mo. So dapat manginano kita no pati sa social media no. Ang social media actually tanan ng technology advancement naton is gin create na para sa katawayan naton no, para makabulig sa aton, maka enhance ang aton sining pagpangabuhi kag siyempre para makapataway kita. Pero ang too much man nga pag abuse no sa social media, ilabi na Ginoo sa mga kabataan no, sa mga ginikanan bala no kag napabayaan ang sining mga kabataan. Yes. So ang effect no grabe no. So dapat manginano kita dira no. Kay subong advance agad niya, may bata hindi ka balo magambal pero expert na mag-operate sang gadgets no, kag sa cellphone kablikat Vincent. Oo. So dapat manginano kita dira no sa gihapon no. Gakaon gani, oo. ginagakapot sang gadgets, ginahungit pa. Oo. Tayo makon mo na sa unaya nga timpoya, ano lang ya, may break game ka lang kag. Oo. Ano sa una nga timpoya, may elastiko ka lang, happy ka na. At isang una more on physical activities mo. Unlike subong, puro nagidya gawa gadgets, kabalikat Erwin. Sa una, makambang papiko, may ins-ins, may tumba patis, may Oo. tumbling baka. Oo. Ano bala, mga lokal. Kag ang mga- paborito mo oo. guro ano ng balay-balay. Balay-balay, ikaw nanay, ako tatay. Wow. So, kung baga lain man naman ka generation subong Yes. wala tistingid mag tumba pati sa kinita na mo ni oras kami ka Vincent. Kay masunog nila Oo. skin niya. Kung hindi ka ma heat stroke ka na subong Oo. timpo yan. Lain subong grabing lain init. ang grabing init Oo. no, lain naman ang klima subong. So, gina-encourage man dira no, may mga Oo. indoor activities man Kaga mo na, Mm. mo naman na kablikat Erwin sa una, di ba, ginatawag ka pa kung di ka naklabot nga lagawan to. Oo. Subong, halos kabataan mo, subong, ginatulod mo na magwa. Abi, Oo. puro lang ka mo cellphone. Kaka mo na subong Oo. kanino nga sa unang timpo singgit lang dasig ka magdalagan pero subong Oo. ginatawgan na may pagkasabat. Oo. Daw na sa unang timpo may ara nga mga ano tawag mga magtawag bala may dumang mga code lang na or Oo. may ara nga paniho lang bala Paniho no. lang, Oo, kay tiyo ko sa una mo na once ka magpaniho lang dalalaga ng mga pagkaisa ko puli.
Dahil nanay naman yung singgitan na. No? Gadalaga naman na kasi bre kung magkalapao sa singgit, laban ko luluoy katapos kablikat Vincent. Pero subong ara na nung tawhay na tani nung just text away, just call away. One call Pero away. one call away lang nung galing. Ang mga kabataan, either airplane mode niya or ano niya dira no Off ang cellphone. off ang cellphone Oo. no sa mo na Out of coverage ko na. out may of signal coverage din. so may signal. So dama libay na daw to nakadepende sa gyapon Oo. sa kanikanan kabigat Vincent no. Kag sa mga kanikanan man no, hindi man mag too much man nga mangin stricto mangin Katamtaman lang. o disiplinarya no sa inyo kabataan no kay ang mga kabataan sa buong kabigat Vincent is kinahanglan man kisa nga mangin close no. Lain ang timpo man naton sa una nga sa una ay bala kada kinig mabugnok sa kanan mo biska na si manahan ya way hindi na maguna bugnong imo sini nga ginikanan. Pero sa subong no in another way around naman is mga lain naman no kay subong na damo na may mga mental health na nga which is nga dapat consider man nato ng generation sa mga kabataan naton pero nakadisipline bagapon sa mga ginikanan kabikat Vincent no kung paano naton halin sa pagamay pala sa pagdisiplina sa mga kabataan naton kay ma-instill man na sa mga kabataan naton no kung paano naton nga disiplinahon sila pero hindi naton pagpalayo no ang buot man sa mga kabataan kay sa unang timpo grabe ang mental health naton kabikat Vincent no. Siyempre kita gyapon nga pangayo pa sa ilo sa mga ginikanan pero sa subong niya is yan naman naton ang technique naton kabikat Vincent no ang style no sa parenting o revise man nato no. Kaya ang libro gani every year may revision kabigat Vincent di ba? Even ang lahi may amendments gani. Oo. Diba? Gina-amend Madamo na amendments that's why nga dalapit na 12,000 ka mga Republic Act kabigat Vincent. Oo. Damo na amendments no same with no sa parenting no. Bago naman yung strategy. Lain ang mga strategy no. We must adapt. I-adapt naton dra no kagawisis nga kung anong approach ang applicable dra sa inyo sa inyong bata no kay every child no is a different approach, different techniques man i-apply naton. Siyempre different Oo. generation ang ginatubang ta. Kaga mo na bala no nga kablikat Vincent no pag actually no on my side no sa pagpanubo sang edad no sa mga kabataan no nga sa aton sining alayi is ano ko dra no disagree ko dra kablikat Vincent no. Kaya ang bata no remain as children will remain as children. Hindi nga nga kay siyempre bata ka, di ba? Sa time nga mo na edad mo kabilat Vincent, ang imo paminsaron lang niya is kalipayan, Wala pa to yung katawayan. social media. Wala pa. Wala pa to yung social media. Pero sa gihapon no, gamater man nagyapon kabilat Vincent no nga ang mga kabataan is nagakainhanglan no sang guidance pagatipan care dra no kag pag-intindi no kabalikat Vincent no so kung ano man dra maabdan sa inyo sining kabataan isa gihapon no or ibalik gihapon sa inyo so siyempre no kakamudra ang mangin on top no kabalikat Vincent when it comes sa pagdisiplina sa inyo sining mga kabataan. Yes, so before naton malipatan naton sining mga comments sa subong aga. So ato na ibasahon ni no mga ano naton mga commentor naton. Kay Sir Emil Alabanzas, God bless PNP. Salamat gid sir no for monitoring sa subong aga kay Ma'am Geraldine. Thank you so much gid. Pro 6 Team Ipo. Wow. Kay Ma'am Ness no sa aton sining CC no sa aton sining Provincial Community First Development Unit Chief man no kay Police Lieutenant Colonel Sheila Marisa Ardoma. Ma'am, good morning gid. And sa tanan naton dira nga Picad family no. Isagid kami daad nga aga kaninyo. Thank you so much gid Ma'am Nessay for monitoring sa subong nga aga. Kay Hana B, no, God bless PNP. Salamat gid Ma'am. Kay Ma'am Ami Utenko, thank you so much gid. Kay Sir Noy, no, good morning mga sirs, watching from Kalinog MPS. Kay si Sir Noy kagapon isa man din sa mga graduates sa aton sining mga sleeping dogs. Yes. And of course sa iba naton sining mga commenters kabigat Vincent kay Ma'am Nala Rodriguez no, good morning indra no. Thank you so much gid sa pagmonitor sa aton sining programa. Always gid no nga present si Ma'am Nala Rodriguez every time nga Facebook live kita. Kaga siyempre no, thank you so much gid no, sa support Ma'am sa inyo sining mga Ilonggo Cups. Thank you so much. And of course kay Talisa Gansas no, dira sa Banwasang New Lucena. Thank you so much gid kay Talisa dira no. Thank you so much gid sa pagmonitor. Kaga subong man sa kay quick response no. Dapat quick response lang Vincent. Thank you so much gid. And of course kay Sir Oscar Servidano, good morning dira kabigat Vincent. And of course kay Sir Janjan Hilanhin no. Good morning gid. Kaga siyempre kay always watching gid no sa cafe in English na galing cafe no. Spanish na galing cafe kag balita kita kabigat Vincent. Thank you so much. Sino pa kita mga mentors naton kabigat Vincent? Kaya nadula naman naton sining music so no. So far so good. Ginatami natin gid no si brother
kay Police Corporal Jet Alwado sa HRDD. Good morning na brother, no, for monitoring sa Subong nga aga. And of course, thank you so much man no, sa kalwan no, sa radyo gyon na Santa Barbara no, sa local government unit no, sa aton dra municipal mayor na diri sa Banwasang Santa Barbara, Honorable Doc Dennis Superficial no, thank you so much kin nga program kita or makahook up kita no every Tuesday no alas 10 ug 11 sa aga. So bantayan nyo man by next week no aton sini nga pag live program aton na Kablikat Vincent. Kaga siyempre no bantayan nyo kami dira sa inyo sini nga mga kabanwanan kay magalibot kita no sa sining PCR month nato na Kablikat Vincent. Yeah, so always yun naton remember ang aton sining regular program every Tuesday. Ang aton sining Ilonggo Caps on Air with Radio Gyon from 10 a.m. to 11 a.m. in the morning, and ang aton sining regular program sa aton sining Kape kag Balita from Monday, Wednesday, Thursday, and Friday 11 a.m. to 12 noon. So kilita na naman kita buwas no diri sa aton sining programa buwas no KKB naman kita Kabalikat Vincent. Nagi ka na lamang diri sa Kabalikat Multimedia Conference Center sa kalwa ni Doc Ramiloy. By the way, Kablikat Vincent, no, happy 5th anniversary gali no sa K5 News FM Iloilo, Kablikat Vincent. Sa ila sining Gala Night or yes, no, Gala Night Kablikat Vincent. Congratulations sa kapon nga adlaw kag of course sa Domingo nang pagiwat sa K5 dalagan para sa mga bululigan Kablikat Vincent. So thank you so much sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa kada Martes nga nagdulong sang balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo mula sang liwan ko diang Ilonggo Caps on Air. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ang kalinungan kagtawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, kag Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel M. Soles. Nain ko po ninyo sa subong aking nyo sining mga kabalikat sa technical side kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadise. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, of course may papas pa kabalikat Erwin kay Sir Randy Fernandez. Good morning. Good morning. Thank you so much, sir. Ako naman ang inyong kabalikat anchor. Until next time, Staff Sergeant Vicente Bulosa Jr. Inyo, masaligan.